Sa number 2, nagaplano na ang syudad sa Bacolod nga magbutang sang border control kasunod sang asod-asod nga kaso sang pagkalamatay sang baboy sa probinsya sang Negros Occidental. Ginsilin ni City Administrator Attorney Mark Steven Mayo, wala pa sang may na-report nga kaso sang pagkalamatay sang baboy sa Bacolod kag wala man sa mga urgent concerns nga nakita ang City Veterinary Office sa mga slaughterhouse. Sa pihak sini, nagapangama ng syudad, hinali nga maglabot man ang amo nga kaso sa Bacolod City. Sino kay Mayo, madamos ang entry points ang Bacolod kag masami diri, nagalabay ang mga produkto sa baboy gikan sa iban nga lugar. Ginaduso man niya nga mapatuman ang massive testing sa syudad, ilabi na sa mga backyard hog raisers. Ginahaylo man niya ang mga nagasagod sa baboy nga mag-report gilayon sa otoridad kung napatya na sila sa baboy agon makapatuman sa mga tikang sa pagtapnak sini. Have to prepare as early as now kung ano ang pwede naton maobra. It could be that we can already set up border control kung kung admittedly, although hindi sila mag-drop di sa mga produkto, kundi drigid sila galabay. Most of the entry points are here sa Bacolod. So, they have to be equipped with certain clearances and certification kag pwede nato na ma-check upon entering sa border. And then, we could also explore the possibility nga pwede na ta kapang test amat-amat, no, because may certain test kits man na ginagamit dira. But we will take you sa assessment gid kag observation sa aton nga city vet, no. That will be based on any reported incident kag dapat concrete man or legit abing mga